13 ka mga kabanwahanan nga sakop sang Ileco 1 makaeksperyensya sang 12 oras nga power interruption sa Domingo. Porsyon sang Iloilo City proper makaeksperyensya man sang brownout. NGCP hindi pa maathag kung balabastante ang mangin supply sang kuryente subong nga holiday season. Inigitutukan ni John Sala. Ginanunsyo sang Iloilo 1 Electric Cooperative kung Ileco 1 nga maka-experience sang 12 oras nga power interruption ng 13 tanan ka mga kabanwahanan nga sakop sini sa Domingo, Disyembre 11. Magasugod ang power interruption 6 a.m. tubtob 6 p.m. Lakip sa mga kabanwahanan nga apektadong Alimudjan, Cabatuan, Gimbal, Igbaras, Leon, Maasin, Miagaw, Oton, San Miguel, Tigbawan, Tubungan, kag mga porsyon sang Pavia kag Santa Barbara. Samtang sa banwa naman sang San Joaquin, maka-experience sang 2 ka oras nga power interruption halin alas 4 sang hapon tubtob alas 6 sa gabi. Rason sini mo ang pag-i-list sang replacement sang wood pole sa aton National Grid Corporation of the Philippines or NGCP ang transmission line. Kaya ba na natin nga ang wood poles nila dilapidated na git. So very important na dapat ma-stabilize ang operation. Perwisyo kung makabig sa mga konsumidor ang 12 oras nga power interruption. Kaangay na lang kay Manang Erica Joy nga nagaobra sa isa ka laundry shop. Suno sa iya mapilitan na lang sila nga manirado anay sa Domingo. Whole day git kang pati samon man nga sweldo kung wala obra wala man sweldo grabe gid nga perwisyo. Samtang 8 ka oras naman nga wala sang kuryente sa Domingo ang mga areas nga sakop sang City Proper Feeder 4. Sunod sa more power bangod ini sa pag-ilis sa mga daan kag gabuk na nga mga poste. Ang power interruption na magasugod 5 a.m. tubtob 1 p.m. Samtang sunod sa National Grid Corporation of the Philippines, nagbalik na sa normal ang supply sang kuryente sa Visayas kag Luzon. Ini matapos sigin paidalom sa yellow alert ang Luzon kag Visayas grids bangod sa pagnipis sang supply sang kuryente. Apang sunod sa NGCP, hindi pa matumod kung mangin bastante bala ang supply sang kuryente subong nga holiday season. Depende sang supply kung ano ang mahatag sa planta no. So hindi kami siling nga automatic bastante kay especially sa experience lately gulpi bala mag-encounter sang trouble or outage ang ibang nga plant nga wala sa plano amo nang may time nga gaka-experience kita sa nipis no. Bangod sini, nagpanawagan ng NGCP nga mas mangin makinot sa pagkonsumo sang kuryente. Upod kay si Dito Rinduque, John Sala, One Western Visayas.